Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. So ini mga vitamin supplements makuha man naton ini sa food intake naton. So i-check lang naton nga dapat healthy ang aton ginakaon. So sa aton guidelines kinahanglan nga ang ginakaon naton 5 servings gid of fruits and vegetables, no. Tapos i-lessen lang gid ang salt kag fat intake.